So mga kapartner, ari kita diri subong sa lugar kung sa diin nagluntad ang vehicular accident kagabi nga may isa ka biktima no nga ginbawian sa nga kabuhi tungod sa nga nagluntad diri nga aksidente. Kay natabo mga kapartner, pagdulhog mga partner kag na sang nakamunong driver nga wala na sang preno ang sa passenger side lapit sa pertahan, nag-decide siya mga kapartner nga maglukso. So sa iya nga paglukso, nautpalan siya suno sa driver kag ang pagkatumbaya pakadto sa may guma nga sa buli nga side kag didto kag nalabot sa. Kung makita naton, kung naton explicar, nalapakan isa mga kapartner kag hindi gid man nami ang iya sitwasyon. Sang time nga nalapakan sa tungod sa kabugat sining karga nga sang karga subong nga mga kuan sa mga scrap nga inog deliver ni posible sa Bacolod. So amo na di mga kapartner, permi na di ginadiskrasyahan ini di nga area sa Camp Valdez sa siyudad sa Sipalay. Kung kamo nagakadto diri halong gid kamo kapenpay kung kapadulhog kamo di nga area. Kay kung hindi mo na di kabisado, medyo lawig ni sa padulhog. Kag abi mo lapit na lang tapos gulpi lang may kurbada nga kapadulhog pagid mga kapartner. So dapat halong gid kita. Pinaka-importante guro tandagin naton, every time nga mag-travel kita, check gid ang aton nga preno. Diba? Check tagi natin sa lakyan kung ready ini para maglakat, ready ini para i-travel long distance mga kapartner. So sa gyapon, amoy ni nga aton update sini nagluntad diri nga vehicular accident diri sa area sa Camp Valdez siyudad sa Sipalay mga kapartner. Makita naton subong gin-transfer na no ang mga karga sining salakyan nga base sa ato nakuha nga impormasyon nadulaan sa preno mga partner. Kung makita natin subong no, amoy ni ang sitwasyon sa nagluntad nga aksidente kagabi kung sa diin ang iya sining sakay no, isa sa sakay sini sunod sa ato nakuha nga impormasyon naglukso tungod kay nawad-an ini sang preno. Pare driver gali sang ano. Sir, ikaw na driver sini ha? Ano gini pasada tapos ni gabi? Gapon. Oh, mabaw pa lang. Mabaw pa lang to. Naglagapak ang kwan, naglagapak ang differential. Oo. Naglagapak ng differential. Nagsarurot to. Nagsarurot, tapang ko preno, duwa ka tapang preno. Kaswa ka manta akong nga preno. Uway nagawid. Uway na nagawid. Amo na nga napaigad lang ko din. Oo. Galing kay siya naglumpat. Ang upod mo? Ang tagiya. Oo. Dito pa lang daan sa naglumpat sa? Dira sa tatlong salakyan, no? Oo, tatlong salakyan da, no? Dira na yun, no? Okay. Ligid isa kadto. Pagligid. Ano plasada? Dito pa lang daan sa babaw na wadaan ka na preno? Oh, drop lang sa babaw. Oo, drop lang. May tatlong kawayan, no? Okay. So, drop lang sa tatlong sa kawayan, mga kapartner, oh. Kita nyo na. Dra sa nawadaan sa preno. Tapos, nga paano nabalaan nga nawadaan sa preno? Nagmuno ka? Tapa ko pa preno, lamsot na. Oh, pag nagmuno ka? Oo. Tapos pag muno mo, nag-decide siya nga maglukso? Oo. Okay. Siya mo na ang plasada? Okay. So, pila mo ka sa kayo sa kwan? Tatlo ka mo. So, ka mga duhay, kamusta? Ako nga yung sir, may bagras video kay nakalumpat siya dapit ko. Nakalumpat man ang imong helper gali? Dili man dapit. Okay. Lumpat na siya. Ikaw ya? Ako lang bilin. Huwag ka nakalumpat? Huwag ko naglumpat siya kay ako gawit ng nabila mo. Okay. So, ang driver yung mga partner, so, na-interview natin ni Subong, no? Wala na siya naglumpat, kahit siya man niya drive siyang nabila. Ang unang naglumpat ang sa passenger side, sa may pertahan. Pag lukso yung mga partner, na-outbalan siya? Oo. O, dayon? Nagligid siya pa ito sa slakyan. Pag lukso yan, nagligid siya pa ito sa slakyan. Amo na ang nalapot sa. Okay. Dili na na yun mga partner, nawadaan sa preno, sa babaw pag hindi na yun, no? Sa babaw pag hindi nga part. Dila sa nawadaan sa preno. Sa nawadaan sa preno, nagmuno, posible, nagmuno ang driver. Pag muno yan sa driver mga partner, ang sa passenger side, sa may bitahan na yun, naglukso siya, no? Nag-decide siya maglukso. Pag lukso ya, nakaligid sa mga partner kaya mo na igo, no? Diligid sa naka, no? Diligid sa nalabot. No, amo na din yung plastaran. So nalapakan kasi sang buli nga side, sa right side sa buli nga guma. Amo ang nakalapak siya mga partner. So amo na din sitwasyon ni Subong.
rekta-rekta, nagdulog di ang sasakyan. Isunod pa sa driver, siya man nag-drive sa sasakyan, na maneuver ya pa. Pag maneuver yung mga kapartner, paglaputan nito nga nadagdag na gid, nakaluksupan asa tunga nga pasahero niya, no? Pero may gas-gas lang tayo na agom. Siya wala gisakalan sa nubila. Mga di sitwasyon mga kapartner subong. Siya nang nagluntad nga vehicular accident kagabi mga kapartner. So, dire nga area actually sa Cambaldes, pirmi ginadiya gina-aksidente no. Especially sa mga kurbada gid kay padulugon So muna halong gid kita. Sa mga naga-travel dire sa area sang Cambaldes, syudad sang Sipalay, Negros Occidental. Kay medyo madalom na di nga dulugon. Ate kung di mo na di kabisado, malang-alang kagid kapin pagid ko ng preno mo, wala mo na plus doon tayan nga kuno kay preno mo. Sala sila na naton, may napatay nga isa kabilog tungod kay naglukso sa mga kapartner. Kag nalapot sa sambuli nga side sang guma, kag hindi gid namin ang sitwasyon, kag amo tong itunaan sang iyang kamatayon. So sigapon, padayon kita sa pag-follow, like and share sa pila ka mga news and entertainment program sang 96.7 The Lovely News FM. Ano man mga kapartner ang IMN News, aton man na i-follow para mangin updated kamo sa mga news and information direya sa area sa Ginubaan kag syudad sang Sipalay. Balita, kalingawan kag pagpalangga. Ini si ka partner Kenneth Perez. 1 Hinubaan.